Patay ang ginakabig nga most wanted person sa Tigbawan, Iloilo matapos ginaligar nagbato sa mga otoridad sa ginserbihan sang warrant of arrest sa barangay Santa Cruz, Antipolo City kahapon. Ang akusado nga si Regan Hipolango ang madugay na ginapangita bangod sang kaso nga murder, attempted homicide, carnapping, illegal possession of firearms kag paglapas sa Comelec gun ban. Paagi sa joint operation igin pangunahan sang Antipolo PNP kag Tigbawan Municipal Police Station na corner si Hipolango kag sa nga serving warrant of arrest batok sa iya siyang ginaligar nagpalupok sang pusil kabangdanan nga nagresulta ini sa pagbayluhan ay isang lupok nga ginkaotas ng iya kabuhi. Na-recover man sa crime scene ang armas luthang kag sachet sang ginapatian illegal nga droga. Sa Banate, dakop ang top 3 most wanted person nga si Reggie Besen paagi sa ginserbe nga warrant of arrest sang ginhugpo nga puwersa sang katapos ang Pontevedra Municipal Police Station kag Banate Municipal Police Station sa barangay Takas, Banwa sang Pontevedra sa probinsya sang Capiz Miyerkules ang hapon. Si Besen nga taga barangay De La Paz, Banate ang akusado sa kaso nga rape. Siyang ginatudlo nagimulos kag naglampos ang bato sa 80 anyos nga babae sang 2018. Sa Banwa sang Santa Barbara nadakpan naman ang duha pa ka mga wanted person sa kaso nga murder. Ang mga akusado nga sanday Carl Michael Sobriaga kag Erwin Jan Suganob ang nadakpan sa barangay Zone 2 pagi sa ginserbe nga warrant of arrest sang kapulisan. Ang mga akusado ginatudlo nagbuno sang terminal dispatcher sang barangay Bulong Oleste sang 2017. Ang duha ang na-detain sa Santa Barbara Municipal Police Station. Samtang isa pa ka 23 anyos nga lalaki nga may kaso man nga rape ang nadakpan sa Iloilo City kagabi. Ang akusado nga si Winson Abapo ang nadakpan paagiman sa warrant of arrest nga ginserbe sang kapulisan sa barangay Rizal Estanzuela kagabi. Si Abapo ang na-detain sa Iloilo City Police Station. Mga police report halin sa Provincial Police Office ini si Kabandarang Nico Delfin nagamandera sa matuod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Radyo Bandera.